COVID-19 cases sa Iloilo City, liwat nga nagdamo. Iloilo City Health Office nag-abiso sa publiko nga hindi magkampante. Kag mga bumalakal, wala sang dapat kabalakhan sa supply sang manok sa merkado. Mayor Jerry Treñas nagpasalig nga may bastante nga supply apisar sang isa ka bulan nga poultry ban. Nagpaandam ang Iloilo City Health Office sa publiko nga doblehon ang paghalong bangod sang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Humalin sang Hunyo pasulod sa bulan sang Hulyo na obserbahan ang pagdamo sang kaso. Sang June, ang sugod na matamat ng kaso, we have 12 cases per day. And subong as of July 11, we are now having 45 cases per day. We compared our latest from the previous 7 days to the previous week pagit. So last July 5 to until July 11, may 372 cases kita with a daily average of 53 cases. Compared sa previous week, this is June 28 to July 4, nga 235 cases with a daily average of 34. So from 34 cases per day the previous week, subong nga week, nakita sa 53 cases per week. Sa karon, manubo ang health utilization rate sang syudad bangod sang kalabanan sa mga na-record nga COVID-19 cases ang asymptomatic. Buot silingon, kalabanan ang wala sang may ginabatyag nga sintoma. Gani, hugot ang monitoring nga ginabuhat sang City Health Office para mapabilin ang classification sang syudad sa Alert Level 1. Ang overall classification naton for the alert level is still alert level 1. This is because the healthcare utilization rate is less than 50%. Kag ang aton nga vaccination taas pa. So that's why we're maintained sa alert level 1. Hopefully hindi magsaka ang healthcare utilization rate na ma-maintain naton ang alert level 1 nga status ang Iloilo City. Ginakampanya karon bisa ni Mayor Jerry Treñas ang pagpa-booster para sa dugang nga proteksyon sa kaugalingon kag komunidad. Nagagwa sa record sang Health Department nga kalabanan sa mga napatay sang COVID-19 ang unvaccinated o kung wala gid nakapabakuna. So kung makita natin sa data, we have 7 deaths nga direct cause ang COVID. Out of the 7, we have 6 cases nga unvaccinated. Isa lang gid ang vaccinated. No? So mas damo gid ang unvax naton nga patay compared to unvaccinated to the vaccinated. Miskin sa overall total damo gid ang percentage sang unvaccinated nga napatay, either direct or indirect cause. Dugang pa sang City Health Office, hindi dapat magkampante bangod wala pa madula ang pandemya. Padayunon ang pagsunod sa mga protocols, ilabi na ang pagsuksok sang mask, ilabi na sa publiko nga lugar, kag magamit sang alkohol. We know for a fact na nagbalik na kita more or less the new normal. And hindi mo na mapugan. Siyempre, everybody wants to go out. Everybody wants to earn the living. But we have to stick to the protocol pa rin. We are not there yet. We have not reached the point na endemic siya. Pandemic pa kita. So we should continue. Ang mga booster shot sa COVID-19 vaccine ang mahimo nga makuha sa nagkalain-lain nga district centers sa palibot sang syudad. Samtang, para naman sa mga City Hall employees, mayara sang nagahatag sang bakuna sa care building. 5 kaadlaw matapos nga nag-epekto ang poultry ban pinaagi sa Executive Order No. 005 nga ginpermahan ni Mayor Jerry Treñas. Wala sang dapat kabalakhan ang mga bumalakal sa merkado. Suno kay Mayor Treñas, bangod nagpasalig ang mga poultry suppliers nga masarangan ang pagsupply sang manok, itlog, kag iban pa nga mga produkto sa merkado, apisar sa pagdumili sa pagpasulod sang poultry kag non-poultry products gikan sa mga lugar nga mayara sang bird flu. Nagpasalig ang mga aton nga mga producers nga kaya nila ang demand sa aton diri sa Western Visayas. Galing tingin na worry nila nga kung masudlan di maubos kita sa tanan nga manok. I think the province has already issued a similar ban. Sa kaundan sang EO No. 005, sugod Hulyo 7, epektibo ang ban kag magalawig ini sang 30 diyas.
Kalakip sa ban amo ang live birds, poultry o kung non-poultry, kaangay sang day-old chicks, pullets, hatching eggs, ready-to-lay pullets, semen, fresh eggs, embryonated eggs, manure, ducks kag quails, kag iban pa nga poultry kag by-poultry products nagikan sa Luzon kag Mindanao. Wala man ginapanugutan ang pagsulod sa mga pating para sa racing, flying, training o kun breeding kag iban pa nga activities nagikan sa Luzon kag Mindanao o kun nagikan sa sini nga mga lugar kag nagatuyo nga magbalik sa syudad. Ginadumilian man ang pagsulod sang game fowls o kun manok pambulang kung ini ang nagikan sa Luzon kag Mindanao o kung nakabiyahe sa sini nga mga lugar kag nagatuyo nga magbalik sa syudad. Hindi man pwede pasudlon ang mga live ducks gikan sa Luzon kag Mindanao para sa grazing o kun pastol. Kag ang pagtransport o kun movement sang table eggs, salted eggs, quail eggs, ready-to-lay eggs, kag balot gikan sa Luzon kag Mindanao. Sa pihak nga bahin, ginpahanugutan naman ang transshipment sang imported day-old chicks, day-old pullets, hatching eggs, gikan sa international airports kag seaports sa syudad sang Iloilo, kag transshipment sang imported game fowls gikan sa international airports kag seaports sa syudad. Pahanugutan man ang pagsulod sang poultry meat gikan sa Luzon kag Mindanao kung may ara ini sang meat inspection certificate para sa domestic meat products kag certificate of meat inspection naman para sa imported meat products. Bangod man sa pagkabalaka sang pila ka mga supplier sa syudad, ginpasigurado ni Mayor Treñas nga padayon ang pagmonitor sa mga ports kag ginapatuman ang strikto nga implementasyon sang inspections para sa poultry ban. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.